Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The VAX. Not everybody will get the disease nga severe, but 5 to 10% get the disease severe. So what happens to the lungs is that nga gina-attack sang COVID virus ang mga airways, ang lung tissue, ang mga blood vessels ang baga, and it causes a lot of damage, swelling, ang iba nagatawag namon necrose, no, tungod sang effects ng virus. So when that happens, ang aton immune system responds also, so gabato siya. So damo kita sa mga tawag nga antibodies mediated nga immune system, nga immune response, or nagadevelop ang aton lawas kag nagatawag sang aton mga pangnato nga white cells, na specifically ang mga lymphocytes, tawag namon T cells, B cells, kag mga B helper cells. So ang T cells, kinapangita niya na ang tanan nga infection or tanan nga virus, kag isa-isahon niya na patay. Ang B cells nagabulig na produce sang antibody mediated nga immune system, no? So by forming ng tawag namon nga IgG, so nagabato ina sa infection or sa damage. Unfortunately, ang aton lawas kung sa naga-overreact, na sobrahan niya kapadala, imbes nga isa lang ka batalyon padalaan niya bilog nga tagpulo ka batalyon, no? So ang tawag sina cytokine crisis. Nag-overreact ang aton immune system to cause deleterious effect naman sa bagata. So dugang ang problem sa patient. Aside from the effects ng virus, nga ginapaswell niya ang mga lagyan sa hangin, ginapaklat niya ang mga dugo sa lagyan sa mga blood vessel, ang paghubag, inflammatory reaction, dugangan pagin sang hyperreaction sa mga airways or overreaction sa lawas, nagadugang ang symptom or hapo sang pasyente. Tama nang isa naton ka effect sa baga sa short term ina, no, effect or rapid effect within the first 24 hasta 14 days.